Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki patay matapos ginlutang sa Banwasang Ilog. Babayi, pilason matapos naigos ang stray bullet sa syudad sang San Carlos. Sa balita nasyonal, kasos ang COVID-19 sa Pilipinas, padayon nga naganubo. COMELEC nag-umpisa na sa ila kaugalingon nga investigasyon angot sa nagmalfunction yung VCM sa tong eleksyon. Maayong aga Bacolod, mga aga malugawahin sa Western Visaya. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 16, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarawas lamang sa NER. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC sticker. Yes, good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod sa aton via Facebook, YouTube, kaga sa aton nga website man. Good morning sa inyo, drama. Yes, karon nga adlaw, Domingo a Lunes, Mayo 16. Tamyaon tanay si Homa Lumena do, birthday subong ni Homa Lumena. Yes, happy birthday. Happy birthday sa kay Homa Lumena, May 16. May isa ko ka kilala nga May 16 ang birthday. Lipat ko kung sino sa ilablaw. Kilala hada na, panumduma. Hindi ko maglawag, bla kay possible hindi amo blaw. Oo. Pero dog amat-amat na balik sa akon nga memorya. Dugay-dugay ara na madumduman mo ginakon sino ang birthday. Basta ang birthday, so happy birthday. Yes. Kag welcome diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Sa mga nag-monitor dito sa Facebook, like, follow, and share lang kita sa atong sining FB Live. Dennis Richard Tiboroma, morning. Ana Sinoro, Ray Flores Barrioga, Herdelisa Castillo Mahilom from DSB. Of course, si Ma'am Vanessa Mayo, Araman. Christine Minyas Villalobos, Miss Jenky de Alagdon, kag kay Evelyn Nipomuceno, Rolly Famulaga Pagapulan, morning man, sa kay Arthur Jeff Villazor, kay Dr. Matt Mayo, of course, good morning, kay Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kay Sirela Summer Aguilion, kag kay Connie Laparan, dira sa may Pandanon, DSB. Kay Julian Montesino Lucio. Yes, From good morning, Julian. Taga dito na sa Amon Action Boy. Good morning. Karabalan. Akilala mo gali ni siya? Oo, tupad balay gininamon niya. Ang ilang nga balay ara lang gid sa ano namon, sa kilid namon. Kilid, oo. Why pa lang nagsaylo? Wala pa so Ara far. lang gid po sa tupad. So hindi siya maghalin gid sa tupad. Yes, hindi gid siya kahalin. Hindi siya maghalin sa tupad sa Kag hindi ra gid siya kasaylo kay may kudal. Kay may compound do hindi siguro kalumpat. Good morning na sa inyo, Jules. Kag sa imo cutie baby nga si Bato ang ngalan. Makita mo na nga bata pero tika cute, Action Boy. Do bato. Do Bato. Sabi mo cute naman bato ay. Ginilala siya Bato kado si si Senator Bato de la Rosa. Medyo kalbo mangle. Kalbo man nga gamo man lawas yo. Cute. Si Joshua Christopher Belas. Yes, good morning Joshua. Okay. Dara sa may Hinigaran. Si Patricia Jimenez del Castillo. Good morning, man. Si Miss Ana Sinoro, Oriarte Subdivision. Happy birthday kay sino? Ba't sino nag-greet Do niya? hindi clear kung sino yung gina-greet. Sige lang. Sige. Ah. Standby na Happy kita birthday, sa aton nga mga balita lokal.
Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, patay ang isa ka pumuluyo sa banwasang ilog matapos ginlutang mga alas 9 ang takna sang nagligid nga gabi sa sitio Tapol, Barangay Salong, siyudad sang Kabankalan. Ang biktima ginkilala kay Carlo Norbe, 42 anyos, residente sa Purok Kansilayan, Barangay Tabo, Banwasang Ilog. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, nagalakat ang biktima sa kilid sang kampo pauli na kuntani sa ialisin nga lugar sang ginluthang sang duha ka mga lalaki. Gilayon naman nga gindala ang biktima sa Lorenzo Zyco District Hospital apang las 11 pasado sang gabi sa among adlaw kung sang among gabi ini siyang napatay samtang ginabulong sa ospital matapos ang kaangkon sang maluba nga pila sa lawas. Sa pinakaulihing nga update, suno kay Melgarejo, nakilala na sa kapulisan ang mga suspect apang hungod nga wala giningadlan bangod nagapadayon pa ang manhunt operation. Ginabulong karon sa San Carlos City Hospital ang 20 anyos nga babayi matapos naigo sang stray bullet kahapon Mayo 15 sa sitio Panuulan, Barangay Guadalupe, siyudad sang San Carlos Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Rhea Joy Escanilla, nagapuyo sa among nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Ruby Aurita, samtang nagapanglakaton ang biktima upod sa iya pa kaisa padulong kuntani sa isa ka tiyangge. Aksidente ini nga naigo sa stray bullet gikan sa armas sang suspect ang ginkilala naman kay Ronnie Canubas Sr., 53 anyos. Sa pagpangusisa sang kapulisan, baluan nga nag-away si Canubas kang iya asawa. Rason nga ini siya nagpalupok sang wala pa may baluan nga sahi sang armas luthang. Si Escanilla ang nakaangkon sang pilas na wala nga bakin sa iya paa kag karon ginabulong sa hospital samtang suspect naman ang nakapalagyo. Samtang naaresto naman ang isa ka taga-siyudad Santa Talisay matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok sa National Highway sa Dalan Rizal, Barangay Tres Banwa sang Hinigaran. Ang naresto gilala kay Antonio Barrios, 48 anyos, residente sa Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay. Sunod kay Police Captain Ryan Villasario, ang OIC Chief of Police sa Hinigaran Municipal Police Station. Samtang nagapatigan sang Complex Checkpoint ang kapulisan nadakpan si Barrios akto nga nagahupot sa isa ka improvised handgun o sulpak nga may isa ka 12 gauge nga bala. Si Barrios ang nahunong karon sa custodial facility sa Hinigaran Municipal Police Station. Sa duga nga balita lokal, nagakaagnas na sa nadiskobrihan ang patay nga lawas sa isa ka barangay utility worker sa Purok Rashan Bash A, Barangay Kanlamay, Banwasang Ilog. Ang napatay ang ginkilala kay Jose Arne Shacor, 45 anyos, nagapuyo sa among nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant o Police Captain Thursley Castillo, hepe sa Ilog Municipal Police Station, nadiskobrihan ni Kagawad Romel Chocon ang bangkay ni Shacor nga yara na sa state of decomposition samtang nagahamyang sa higdaan nga ginapatihan na patay, duha tubtub tatlo kaadlaw na ang nakaligan. Naaresto man ang tatlo ka mga persona matapos naaktuhan nga nagapatigayon sa illegal nga pabulang kahapon sa Purok Bukatod, Totong 1, Barangay Felisa, siyudad sang Bacolod. Ang mga naaresto amo Santay Manuel Arrogancia, 66 anyos, George Panagiton, 35 anyos, kag Paquito Di Ases, 60 anyos, tanan pumuluyo sang Barangay Felisa, diriman sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Richard Fajarito, naaktuhan sa mga police operatives ang grupo ni Arrogancia nga nagapatigan sa illegal nga pabulang. Nakuha sa ila ang fighting cocks, bulang, kag kwarta nga valor 420 pesos. Ginapatian pusta sa illegal nga panahor. Ang mga naresto karon nahunong sa custodial facilities sa Police Station 10. Wala sang bagong record nga napatay bangod sa COVID-19 ng Western Visayas kahapon nga adlaw Mayo 15 ka nagapabilin sa 5,678 ang death toll. Samtang may napulo naman ka bagong kaso sa COVID-19 kag nagdangat na sa 183,689 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19. May duha naman nga report nga nag-ayo sa COVID-19 kag ang kabilugan nga recoveries ang nagdala na sa 176,831. Sa karon 1,080 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09.
Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, padayon nga nagadumo. Samtang COMELEC, nag-umpisa na sa ilang kaugalingon nga investigasyon angot sa nag-malfunction nga mga vote counting machines sang nakaligad nga eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton mga ka-aksyon dira nga madugay na bala nga nagapag Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Sakay Romela Ilustre Arevalo, good morning nila sa imo sa Bago yes, City. good morning, Ma'am Romela. Kag si Shelo, kag si Excel Faye. Happy birthday luwat kay Homa Lumena. Yes, Birthday niya sa happy bunga birthday. daw. Te, wag kita da. Anong to dyan ang ngalan? Manalipat ko, ginambal. Ginambala mong galing nalipat ko. Sige lang. Nasa kay Ligad by si Heaven Heaven siya. Oo. Subog si Oma Lumena. Yan, mandi niya yung napangwa man. Si Raffle Genesis, morning man. Sige, sundo. Kay Miss Ana Sinoro, happy birthday. Kay Nan Priest, ano na? Sige, happy birthday. Kay Raffle, okay, nabasa mo na kaina.
Rayma Riberanyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Agimit, La Carlota City. Salamat and keep safe always and God bless. Thank you man. May lang monitor sa inyo. Kag sa tanan nga nagalantaw sa aton subong nga nagahipos-hipos lang bala Action Boy. Yes. No comment lang sila ya. Good morning sa inyo. Kag sa mga nagapangapi blada, damo sa nagapangapi nga samtang nagapangapi ga monitor sa aton. Yes, mga kapihan da. Kundi man da nga mga kapihan da. Good morning lang sa inyo. sa mga- Kabay pa na-enjoy nyo gid inyo nga coffee. Yes, oo, kaganami gid pangapi. Ako nga miss ko man mo nga pagkaga pagbugtaw mo mangita ka sang kapihan bla kag dito ka Oo. dito ka mag Nangapi kang analysis paralysis ka to bla. makichismis ka to sa ila. Makachismis ka to. Anong latest? Oo, tapos istoryahan niyo da ang amuni nga mga muna. Tapos malalisay Labi na niyo kung muna. mga politika bla during election bla asadyahan na Nan, yun na. sadya ginadaya sa mga kapihan niya. Oo, tapos good Kagi feel lang ka may man, gaabot nga mang libre. Ay kilay. Mayara kita itod mo kung magsimpo eleksyon. So, una na mga pina. Tapos muna tulat na basi kung mga kagi. Atlaton na rin si Kagi siya ang librehon niya tao na. Ay kalay. Tatandaan mo na maglagan ka to bisan kagawad lang sa karabalan bla. Way ka plano maglagan Tapos kagawad. letang isa ka pack gidya. Hindi gidya. Ano ka muna timpla daw. Oh, kumada timpla. Para wala lima isa kasi mana nyo ng supply. Iya. Hindi ka para magdaog. Pero sabi mo madala mong taos kape lang ba? Tidala na ya. Pwede na ano na mga tao ya. Haba. Subong Pero ya subong ka tag 1.5 na. Ah. 1.5 na 2,000 minimo. na gani. Ay 2,000 na. Asos. Pwerte nga rate na gali subong na. So, una yung mga baton 300, gilumpat-lumpat na. Oh, so mga 2,000 na. Kuha ka ti spiyak, kuha ka man spiyak. Ay, kalay. Kunti kung may 1.5 spiyak, may 2,000 spiyak, may another 500. May 4,000 kuro, may mamani ka. So, Tingala ko sold out ang lechon manok. Doon sa may mga pitik-pitik na mga konsyal, mga matalusing pintasin. Nan. Maka isa ka 5,000. Dahil mo plupanihol. Mani-maniwal gidya. Oh, Sige, plupanihol ka dayon. Action Boy, good morning man kay Dennis Nuestros ang Good Fire Bacolod. Yes. Morning sa mga sir. Kaya Tia Kim Iriman, naraman siya. Grabe, very consistent. Kaya si Atia. Si Faustino Capilio Navarro Jr., good morning man. Pinagay si Atia ganang edad ya? 14? 14, no? Kasi Baka 15. kadugay pa siya pwede mag-volunteer sa election. Dugay Pila pa pa. ka-election. Pila pa ka, paano lang uro, mga isa na ka-election after sina, pwede Pwede na na sa siya. volunteer. No. Oo. Galing ba hindi siya patihan? Nga-volunteer siya? Ay, hindi, mapatihan na sa hindi. Di ba tubo na sa? Nga, dahil naging sugo ka lang yan. Naging sugo ka lang mabakal asin. Ari ka na diyaw. May ganin na makalusot-lusot daw. Malusot na siya. Lusot-lusot Oh. yun. Si Allen Marlingko, good morning. Araman si Patrick Makalipsay sang La Carlota, Paati, relocation. Amugin man na guro, akado halin pa sa nagligan niya tamyawana niya, amugin ang gina-comment niya ang Paati. Na Paati Oo. relocation. Budlayan ko magimo-imo sang meaning sang Paati. Nan. Imo, inintang daan. Doon ang budlayan ko gani. Oo. Action Boy, congratulations kini sa aton mga Philippine athletes bala Action Boy. In fairness, subong second place ang Philippines sa when it Correct. comes to Sa medal SEA tally. Games, Oo, sa sa SEA sa gold Games. medal. Oo, sa gold Sa medal. medal tally, oo. Do mga 114 na guro ka Ang kabilugan. gold medal ang Ara, nakuha siguro sa simo Pilipinas. ay. Mutong ara ko na simo na butang or ay sa ako. Basta ti nagapanguna dire ang Vietnam ngati ang host At country. you, ito yung mo ganun. Usually basta host country ka, ikaw ginaya ang gatap. Pero ang Kay kasang May 14, ika-ano pa tong Pilipinas, mong doara pa sa ika-4th bala. Aha. So, kaina paglantaw ko, ara na sa second. Actually, ang balto ka isang ila nga daw head gida bala Action Boy ang bal nila ang target sa Philippines at least makaara sa third spot. So subong nag-second di ba? Sunod-sunod ang gold medals. So, Mayo ang kuan Mayo Mayo. ang performance sa aton mga athletes. Kaya nagapadayon na subong ang kuan Ang 31st Southeast Asian Games dito sa Vietnam, sa Hanoi, Vietnam. Way taka pero kadamo sa mga sports wala hindi ko kilala mo.
Ang mga Oh, sports, gani? kadamos mga sports nga hindi ko kakilala. Nga gina-entrance ang Philippines, bla. Ang pinakauna, gito bala nga nakuha nga gold bala sa Philippines, bala nga, ano tagang hampangan? Baka Pencak silat. Oo. Ako Iya balang. ka, Bala ko na yung pencak Indonesian. silat na. Bala ko na Oo. sa. Daw, kuha na daw, sa aton, guro daw. Martial arts, Indonesian martial arts. Hindi sa martial arts na pencak silat. Daw demonstration na sa martial arts daw muna. Amot mo si Paktakraw, harapan na da. Ara na. Gala ka si Paktakraw. Uy. Oo. Ay, gampang ng mga friends ko sa high school. Ang mga actually hampang nila. Ba? Ang mama mo na. Ha? Mama mo na sa bola. Ang ginasipa-sipa. Tapos gamawa mo na. Hindi nga bulay Ang di ka ni bola. Ang do, ano siya, do wood. Hindi. Ano tawag sila kani? Basi kawaya. Hindi kawayan. Hindi siya kawayan. Uway do uway. Made of... Basta nipis siya nga dugin hibo siya balasang... Double. Oo, na. Daw volleyball Nando ka mo na. Daw volleyball ang hampang yun. Basta nakita ko ng high Sepak school. takraw. During high school ko na hampang sa akong mga classmates. Standby na sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Sa detalye na sang mga balita national. Sa piya kami na record nga kaso sang BA.2 o .12.1 nga Omicron subvariant sa pungsod. Ginpahayag sa Department of Health nga padayon sa gihapon ng pagnubo sang kaso sang COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sa gihapon sang na-record nga pagtaas bisan din man nga bahin sang pungsod. Suno kay Vergere, mas manubo man ang record nga kaso ikumparar sa mga kanamuon antes nagluntad ang Omicron variant. Sa atong Disyembre, yara sa 254 ang na-record nga bago nga kaso kada adlaw, kag yara sa 146 na lamang inihalin sang Mayo 6 tubtub 12.
Apang ginpagman ni Ferrer nga padayon sa gyapon ang ilang monitoring sa mga lugar nga may gamay nga pagtaas ang kanamuon, apang hindi man ini nangin rason para magtaas ang kanamuon sa mga ospital. Nagapati si Ferrer nga dako ang nabulig sang bakuna, rason nga napungkan ang pagtaas ang kaso sa COVID-19 kag ang padayon nga pagsunod sa health protocols. Target sang gobyerno sa COVID-19 vaccination program nga babakunahan ng 77 milyones o 85% sang targeted eligible population sa katapusan sang Hunyo sang sining nga tuig. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa karon na bakunahan na sang COVID-19 vaccines ang 68.5 milyones nga Pilipino, rason nga dutay na lang ang ginapaabot nga madinalagon nga malabot nga target. Gen report man nga nakabakuna sang 7,407 ka mga individual sa magintukod nga vaccination sites malapit sa polling precincts sadtong Mayo 9. Nagpatikayon man sang Special Vaccination Day ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao bangod manubo sa gihapon ng vaccination turnout sa nasambit nga lugar. Ginumpisa na sa COMELEC ang ilang kaugalingon nga investigasyon angot sa pag-malfunction sa pila ka mga vote counting machines kag SD cards atong adlaw sa eleksyon Mayo 9. Sunod kay COMELEC acting spokesperson Jan Rex Laudianco, tuyo sini nga pamatud-an nga wala sa nagluntad nga dinay sang nakaligad nga eleksyon. Samtang una diri ginanunsyo ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo nga nakigsapol na sila sa Project Management Officer, Department of Information and Communication Technology kag COMELEC Advisory Committee angot sa nasambit nga issue. Nagpalabot sang pagpaginbulahan si Senator Bongo sa mga Pinoy nga atleta nga nakigbahin sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Suno kay Gon, chairman sang Senate Committee on Sports, isa ka dako nga bugal ang gindala sa mga atleta sa pungsod. Sa karon tubtob la size 45 sang gabi Mayo 15 nga record ang Pilipinas sa may 18 ka gold medals, 21 ka silver medals kag 32 ka bronze medals. Promisa man ni Go nga padayon niya nga iduso ang ikayo kag interes sang mga atleta. Iga-sumeter na sang Department of Labor and Employment ang wage order sang National Capital Region kag Western Visayas Tripartite Wages and Productivity Board sa National Wages and Productivity Commission para sa pag-review. Kung maaprubahan, ibalhag naman sa pamantalaan ang mando kamay epektibo 15 kadlaw matapos ang general circulation. Sa statement sang DOLE, ginpahig sini nga ang RTWPB NCR Wage Order number 23, nga ginpapanawag sang Mayo 13, kang Wage Order number RB 6-26, ang pareho nga aprobado na sa regional levels. Nagapati ang DOLE sa nga ang panibago nga development ang makabulig hatag proteksyon sa kapin 1 ka milyon nga mamumugon nga nagabaton sang minimum wage ilabi na sa pribado nga mga establishmento. Apang nagpahag naman sang kabalaka ang Employers Confederation of the Philippines bangod sa ginpahayag tuman kadako nga saka sa sweldo. Suno kay ECO President Sergio Luis Jr., mahimo makasarang ang dragko nga negosyante sa magpasaka sa sweldo, apang problemado naman ang mga magagmay nga negosyante nga gamay lang ang income kag apektado pa sang pandemya. Nagbiya Sabado sa gabi padulong Amerika si Vice President Leni Robredo para magtambong sa graduation sa agot sining nga bata nga si Jillian nga nagaeskwela sa New York University. Gin-share ni Aika Robredo ang isa ka video sa diin makitan si VP Leni kag mga utod sini nga yara sa eroplano. Sa pihak sang biyahe, ginklaro ni Robredo nga iya sa gihapon pangunahan ang pagpreparar para sa paglansar sa Angat Buhay program, isa ka non-government organization nga ginabug-usan sang kalabanan ng mga volunteers nga nagabulig sa iya kampanya. Dugang pa ni Robredo, may mga pagpanghanda naman na ginahimo sa karon ng Office of the Vice President para sa opisyal nga turnover of office. Ang pahayag ni Robredo ang iyagin post sa iya social media account. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Morning mandira kay Marieta Tumlos, kay Mary Grace Gingging Arroyo dira sa New Jersey. Gina Macapasiantos kag kay Tata Ripolio Cahelo. Good morning. Inyong imamatian ang aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod nga aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa action Balita Morning Edition. Upod nga sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action!